Nagamando na sa Iloilo City Mayor Isa Trenya sa Office of the City Administrator nga iproseso ay kaduwang at trans ang fuel subsidy para sa mga public utility jeepney o kon PUJ drivers kag operators. Kasunod sang panibago na naman nga hugnat sang pagtimbuok sang preso sang produktong petrolyo, ilabi na ang diesel. Sa interview sang Bombo Radio Iloilo kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Isa Trenyas, iyagin pahayag nga unahon na ang mga PUJ drivers kag operators bangod pila ng kabulan na nagligad halin sang nabato nila ang unang trans sang ayuda. Samtang ang mga tricycle drivers ang nakabato na sa ikaduwang trans sang fuel subsidy kag ang mga taxi drivers naman ang nakabato na sang ila una o kung sang unang trans sang subsidy para sa ila. Suno pa kay Fantilaga Gorsal, mag-coordinate ang city government sa mga transport cooperatives agud mapadasig ang pagproseso kag pag-release sang subsidy. Dugang pasining nga kaangay sang nagligad nga implementasyon paagi sa subsidy coupons ang paghatag sang ayuda. Target sang city government nga gilayon mahatag ang fuel subsidy bangod ginapaabot naman ang panibago nga oil price hike sa masunod nga semana. Naghatag na sang instruction ng aton nga alkalde si Mayor Isa Tranya sa aton nga Office of the City Administrator nga i-proseso ang next nga tranche sang fuel subsidy. Unahon naton siguro ang aton nga mga PUJ, no, ang aton nga mga public utility jeepney drivers and operators. Kay last nila nga nabaton, kundi kita magsala, I believe sang nagligad pa nga mga bulan, no. Ang aton nga tricycle naka-receive na sila 2 ka tranche, and then sa aton nga taxi first tranche. So for PUJ unahon anay naton para sa ilang second tranche na sa aton sining PUJ. Ang kabahinsang pahayag ni Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Isa Trenya.